nga papel bilang ginikanan. Katamis ka pait na pasimpaladan. Kapritso sang anak ginahinabunan. Kag napabugal pa, kag napabugal pa sa mga kaabyanan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay hindi ka batyag tawag nga pigado. Apang kun mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton kadton, halos naton kadton ang aton nga siko. Dapat gid nga tamdom sang mga kabataan ang pagsakripisyo sang mga ginikanan. Kung anong trahedya na pagkibatuan, lamang mapaagom, lamang mapaagom mga kadungganan. Sisinugit pala ang dapat basulun, kung ang mga anak nagmali na pasun. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong, yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kaugalingon. Hindi man mabasol ang mga ginikanan sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangga na pagkit sa dughan, nga sang kasing-kasing, nga sang kasing-kasing ginaduyan-duyan. Makalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ang mga anak bastante salaygay. Mapugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay. Mapugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay.